Sa Good Vibes, singer-songwriter nga si Ely Buendia ang mag-perform sa 3rd Tanduay Bacolod Rum Festival sa siyudad sa Bacolod. Samtang logo naman sa Bacolod ang plano nga ilakip sa bottling sang rum. May report si Nico Delfin. Nalakip sa siyam kaadlaw nga pagsaulog sang 3rd Tanduay Bacolod Rum Festival ang Mixology National Competition. Natala naman nga magaupod sa tuigan nga okasyon ang mga celebrity nga sanday Derek Ramsey kag Kylie Versosa. Maga-performa ng singer-songwriter nga si Ely Buendia. Expecting a lot of tourists and representatives of different provinces to come here in Bacolod City. The winners of that will be finalized here. Para kay Mayor Albi Binitas, nagahatag sang dugang nga boost sa ekonomiya ang Rum Festival gani plano niya nga mapabaskog pang partnership sa tunga sang Tanduay kag Bacolod bilang home sang #1 rum. We are proposing our tourism officer to probably suggest maybe a logo of the City of Smiles put in all of the bottles of Tanduay. So worldwide you have this recognition and visual of the City of Smile, part of being the #1 rum in the world. By passing an ordinance recognizing Tanduay as maybe a key to the city, so that seals our place as being the home of the world's #1 rum. Bukas man sa plano sang alkalde ang pamunuan sang rum company. Management. Pero maybe we could work things out. Is it possible, sir? Might be. Yes. Actually, Tanduay garnered 27 million cases. So that is a 16% growth compared to last year. Ang Rum Festival ang ginahiwat sa pagkilala sang syudad sa contribution sang kumpanya sa pagpasanyog sa ekonomiya sang Bacolod kag Negros Occidental. Magasugod ang festival sa Agosto 12 tubtob 20. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.